BGMP, Region 6. We have Attorney Duhilio on the line. I-check natin siya kung anong result sining gipatigayon nila nga operation. Kapon, Attorney. How are you? Good morning. Action Art sa linya, sir. Good morning, Action Art, kag sa tanang nga tagpalamati sa Action Radio Visayas. Thank you so much for the time, Attorney. Ano ang result? Kag diin ni siyang Greyhound operation yung gitubig sa kahapon, sir? So, nagkandak kita sa Greyhound operation hapon. This is a regular nga initiative sa aton regional office actually. And, supposed to be sa Iloilo ni sila kahapon, but tungod sang issue, din pa kamayo sa aton regional office, unahon na lang ang Bacolod City. So, coincidence man nga mo nang may mga issue before few days ago. So, amo na no nagkandak kita sa Greyhound operations kag drug test sang mga PDL ug sa aton mga personnel. So, ang Anong aton result, nga mga Greyhound operatives damo man sang mga nakuha no, may mga nuisan sa mga paraphernalia kung ano-ano lang, but so far ang aton nga mga major nga recoveries ang mga improvise nga mga inganiban, mga kutsilyo, ice pick, mga muna no. And may cellphone kita nga 3 ka bilog. May mga chargers kag mga iban pa nga mga daw electronic gadgets. Okay. Mga MP3 no, mga muna. So, ang nakuhaan sa cellphone, nga ara sa ila, ano sa tao lang ni na-recover mismo sa posisyon niya o sa PDL naton da or gintago ining cellphone sa sulod sang ila karsel? Usually nakatago na siya, nakatago. So this will be subjected pa sa aton investigation kag ini nga mga items i-submit naton ini for digital forensics. Sir, ano ang mangin sa labton or ano ang responsibility sa mga on duty dira nga tiga nakalusot ang cellphone da mo ang question bala? So, i-subject na sila sa aton investigation. So, depende sa kung sa aton investigador on anong ilang recommendation. Aha. Depende ina sa sa result sa uli kung bala paano nakasulod ang ining mga illegal contrabands. Yes. So, Aha. Pero ang isa lang yung importante nga at least siguro mangin permi ni sir ang Greyhound operation bala to make sure nga ining mga tao da kag ining mga issues nga nagligad to do nag create iya sang daw friction between PNP and BGMP ngati although individual malang to yung pulis ang nagambal sad to, pero sir ano na settle na to ninyo sa PNP? yes, so actually ang aton nga regional director na kipag-istorya naman no with the PNP sa BCPO and together with Police Major Puerto. Okay. So nakasugilanon naman sila. Mm-hmm. At least na plastar na to, nabutang sa usto nga perspektibo kay siling ko gani kung dapat pungkuan yun niya kag istoryahan kay kung diri ni samon magsulod na sa media ti duro na karon posible madugang pang ang relasyon bala nga so posible pareho ka mo nga nagaserbisyo, nagatrabaho, ti kung hindi ka mo maglinsindihan, ay karon na kundi paano, tabi ma-maintain ang tinatawag nga maayong pagtrabaho, unity ninyo, sir? Tama na, Action Art, no? Kag umuna dapat naton nga obrahon, no? Magbuligay para kung kag mag-istorya kung paano matap na ang muna nga mga sahi sang mga irregularidad nga nagakatabo, no? Aha. And in fact, kung mag-share sang information kag magbuligay kung paano ang dapat nga obrahon, makuha naton ang gusto naton kag makabulig sa aton mismong investigation. Pero sir, dira sa sulod, atong claim nagligad ni Major Puerto, nga may ara ginapalusot nga cellphone, ginapasulod sa masindikato kuno nga kontak ang mga naganegosyo sa illegal nga droga, ini sir na counter-check naton. Ongoing actually, Action Art ang aton investigation regarding sina. So, as soon as possible time mabalaan naton kung paano no natabo ang amuna kung posible nga matuod gid man na. Aha. Pero gina-consider ninyo kag subject man gyapon sa thorough investigation. Yes, Action Art.
So sir, sa mga pumuluyo sang Negros and Bacolod nga nagamonitor, ano ang minsayeng mabilin mo sa ila as assurance kati kunara dira sa facilities ninyo ini mga illegal mapauntat na. Ginapasal ito no sa aton nga pumuluyo nga di BJMP ang gahimo gid sang kanan nga tikang para at least mapunggan naton ang amo nga sahay isang mga aktibidad sa naton nga mga PDL. And we assure the public nga we will remain true sa aton nga mandato nga maghatag sang maayo nga serbisyo sa aton mga PDL. Okay. On that note, salamat gid. Pero sir, by the way, kung di nagkambyo ang alert level status naton, ang mga visitation, most probably ni siya, mabalik ni siya nga daw medyo halog-halugan naman. Yes, actioner to. Pero non-contact gihapon. Non-contact may barrier. May barrier. I see. Sige. Subject sa mga parameters man gihapon. Ate, sige. On that note, attorney, salamat gid sa time. Ginatag karon nga aga. Good morning sa imon. God bless. Thank you very much, man, actioner. And God bless. Action Hotline. May cellphone gali nga na-recover. Aber. Ikwaon ta na abi karon kung ano gid ang mga listing sang recovery. Sino ang nakuhaan sa cellphone para nga may baluan sa publiko? Sino yung nag-operate? Kag ini dapat hindi lang magdulog sa ginatawag naton after the recovery, gaway na sang himuon ang pamunuan sa BGMP. Sino ang may dapat sa labtunda nga nakasulod ining mga cellphone and other illegal contrabands? Now, kung may cellphone in short, pwede sila tuon makatransact. No? Sang kun matuod giman ining claim per se nga may ara diya sang naga-operate gihapon nga ang isa ka durugista nga sindikato ara sa sulod nga nagapalusot sina. In order nga madula ang duda sang tawo, dapat ni imbestigahan gid sa BGMP leadership agud ma-determine nga kung may ara gid man dira sa sulod nga ila mga personnel kay hindi man na pwede ang cellphone alangan mo na ihaboy alin sa gwa nga masalo sang priso sulod to. Action Hotline. Ang coordination kabudlay sa naguro nga kung way ka to communication sulod paano mo abi mapabalo nga ara da cellphone ipadala ko da simo ha o ano da ti siyempre ang cellphone na naglabay gid sa mga gwardiya o tiway gid siya nakabalo da sa gwardiya nga may mga cellphone nagali na sulod da tatlok bilo. Action Hotline. O ti kundi dudang tao isingay ano man tuod gid man guro ni mga aligasyon nga mo na blati ang aton malang nga dapat siguro actually ini nga bagay dapat pong kuan niya sa BGMP kag PNP mabuligay sila investigation o i-counter check sin to ang mga na transaction kung matuod din man kung way ka